Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari ang aton top story subong nga adlaw, Marso 18. Masobra 250 ka mga persona nag-evacuate bangod sa encounter sa Toboso. Duwa patay bangod sa ginasuspetsuhan human rabies sa Negros Occidental. Anay punong barangay sa Calatrava, patay sa pagpaniro. Apat ka mga bangkay ginpang-exhume para makilala kung sila ang missing persona sa Bacolod. Kag sa good vibes, ginkawat nga mga kuring, tigayon nga na-recover matapos mag-viral sa social media ang post. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, probinsya sa Negros Occidental ang mayara sang duha ka suspected human rabies death sini nga 2025. Suno kay Dr. Girly Pinongan, ang Provincial Health Officer, humalin Enero sini nga 2025, tubtub karon may duha ka persona nga napatay bangod sa suspected rabies. Ang una, isa ka 6 ka tuig nga bata nga lalaki gikan sa Don Salvador Benedicto nga ginkagat sang ido. Ang pinakabag-o nga kaso sang weekend lamang, isa ka 72 anyos nga lolo gikan sa Banwa sang Hinubaan nga kuntani dalon pa sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Pero suno kay Pinongan, wala na mahingagaw pa kag napatay ang pasyente. Suno sa PHO, ang 72 anyos ginkagat sang ido 3 ka tuig ang nakaligad kag may history man ini sang pagkaon sang karne sang ido. Padayon pang pagpangusisa sa PHO sa mga natungdan nga kaso. Sa report sa Department of Health, sa tuig 2024, may 426 ka kaso sang rabies ang na-record sini. Kag tanan nagkalamatay, pamatuod nga ang rabies makatalagam suno sa DOH. Mayo man death ko sang kuan nga suspect sang halin sa hinubaan. So sang weekend to siya, oo, supposedly i-refer siya sa sa Corazon Locsin, but wala na siya kalabot sa Corazon Locsin, wala mga ikalabot for 24 hours ay nasatay ang patient. Sa number 9, masobra na sa 5,000 ka kilos ang spaghetti wires na tipon sa task force sa Bacolod. Nahimos na sang katapos ang task force spaghetti wires ang mga nagalinaylay nga kable sa kuryente halin sa 6th Street, Lacson, kag Dalan, Hilado. Humalin sang nagligad nga semana, may masobra na sa 5,000 kilos ang ila na pangkakas kag napanghimos upod sa katapos ang Benro. Ginsiling ni Councilor Psyche Maria C. nga nagapamuno sang task force, sunod nila nga limpyuhan ang dalan pakadto sa Panad Park and Stadium kabahin sang pagpanghanda para sa panaad sa Negros Festival sa Marso 24. May mga kable nga sarang malapot sa mga nagalinabay nga truck gani kinahanglan suno kay C nga mahilway ang alagyan agud mapahagan-hagan ang posible pagbutok sang lakat sang trapiko sa tion sang festival. Samtang ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga sa karon hindi na makabiglapnagon ang problema angot sa mga spaghetti wires. Ginapaabot sang alkalde nga masuguran na sang Negros Power ang kaugalingon sini nga underground cabling project sa Dalan Lacson sa sini nga bulan. Ang Bacolod LGU separado man nga magapatigayon sa ginaplano nga underground cabling project sa Lacson Street. Sa number 8, Councilor Al Victor Espino magapasaka sang counter charges sa nag-file sang reklamo angot sa pagbakal sang duta sang syudad sa Barangay Granada. May report si Nico Delfin. Tubtob karon wala pa makabaton sang kopya sang ginapatian reklamo nga na-file sa Ombudsman sanday Mayor Albi Benitez kag 17 ka iban pa may kangtanan sa pagbakal sa masobra 74 hektarya nga duta sa Barangay Granada. Nahauna ini nga kaso nga ginapangatubang sang alkalde nga para sa iya kabahin lamang sang political propaganda ilabi na nga nagahilapit ang adlaw sang local campaign period. Ang process sa pag-acquire sang property, no, when to
the rigid, stringent procedures na put in place sa ating syudad and from all local government. As of now, I'm just answering based on media reports. Wala po official na naglabot sa Kabahin sa mga respondent sa kaso si Councilor Alvictor Espino nga nagsiling nga tuman ka malisyoso ang ginfile nga reklamo. Pero hindi siya magduwa-duwa nga mag-file sang counter charges sa tion nga malampuasan nila ang kaso. Pati siyempre, mapalos ko yan. Ang forgiveness, okay lang na yan. Pero malusan naman sila. So, hulata lang, pagkatapos lang sinisang ininga kaso, call me whatever. But I think forgiveness has its place in this world. But then again, hindi mo na pwedeng ginhanot mo ko, mapakyut-kyut lang ko. Naninduga naman si Councilor Thady Saison nga pamuno sang Committee on Finance sang Konseho nga hindi overpriced ang pagbakal sang duta taliwas sa mga aligasyon nga nagagwa sa social media. Simple lang, we are prepared. We have been preparing all the papers for the past 1.5 years that is ani siya natapos ang transaction. So we are very confident of the process that we took in the purchase of this property. Ginpatag na ni Benitez nga pagbakal sang duta ang kabahin sang land banking program para sa ginatuyo nga duga nga housing program, pagtukod sang bago nga patio, kagiban pa nga mga development project sa syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 7, bangkay nga nasapwan sa Sagay, iya ka missing nga lalaki nga taga San Carlos. Nasapwan na lang ang mga tulaan sa isa ka tawo sa sulod sang katubuhan sa Barangay Lopezina sa Sagay City sang kahapon. Isa ka pamilya ang nagkilala sa bangkay nga ilang nga himata nga na-missing pumalin pa sa December 2024. Inipagi sa mga na-recover nga mga pagkabutang malapit sa bangkay. Nagapati ang pamilya, mga tulaan ini sang ilang nga himata nga si Archer Ponce sang Sitio Punod, Barangay Prosperidad sa San Carlos City. Ginahibalo pa sang PNP kung paano nakalabot sa Sagay ang iyang nga bangkay kag kung paano siya napatay. Sa number 6, bangkay na sapwan sa Banglid sa Kabankalan, pamilya nagkilala sa bangkay nga ila Iloy nga na-missing. Las 10 kainas ang aga sa masapwan ng bangkay sa may Banglid sa sitio Lansadera, Barangay Hilamunan sa Kabankalan City. May mga tapasero nga nakakita sang bangkay. Nakig-angot sila sa pamilya sa missing nga persona kagaging kumpirma sang pamilya nga ilang nga Iloy ang nasapwan pinaagi sa iya sini ginasuksok nga singsing. Sa nagligad pa nga semana nga ginapangita sang iya pamilya si Mila Jimenez Talaman nga ginasiling mayara sang Alzheimer's disease. Nagakaagnas na ang iya nga bangkay sang masapwan. Nagapadayon pang investigasyon sa Kabankalan PNP sa sini nga kaso. Sa number 5, may 883 tanan ka mga police personnel ang italana sa Bacolod City Police Office para masiguro ang malino nga adlaw sang piniliay sa Mayo. Ginsiling ni BCPO Director Police Colonel Joresti Coronica nga plano nila nga mag-deploy sang 5 ka mga pulis sa tagsa ka mga polling centers nga sarang maka-coordinate sa katapos ang Electoral Board sa Election Day. Nagapati si Coronica nga paagi sa presensya sa mga police personnel sarang mapaiway ang anuman nga posible konflikto nga magluntad sa gwa kag sulod sa mga voting centers sa syudad. Sang inilang man nga hapon, ginpangunahan sa BCPO upod sa COMELEC ang covenant signing upod sa mga nagapapili nga kandidato sa syudad. Nangin kabahin ini sang tikang para masiguro ang malimpyo kag malino nga pinilian. Ara na sa nga distance, no, nga hindi sa pwede makapalapit gid sa polling precinct. Ang requirement dira is may ara dapat nga report ang aton nga board of ang electoral board naton nga ipakita sa pulis para nga mag-respond ang pulis kung diin may kinagamo. So that's why in every polling center we have assigned policemen para masigurado naton nga ang ining election
peaceful and orderly. Sa number 4 sa Cabanwa sa Negros Occidental, ang gin-recommend ipaidalom sa orange category sa areas of concern. Duha naman ka lugar sa Negros Oriental, ang gin-recommend sa red category kag isa sa orange category. Buwas Miyerkules, natala na ang Regional Joint Security Control Center meeting sa Negros Island Region sa headquarters sang 302nd Brigade sang Philippine Army sa Tanhay sa Negros Oriental. Suno kay COMELEC NIR Director Attorney Lionel Marco Castellano, ginapaabot ang pag-recommend sang PJSCC sang Negros Occidental sang Banwa sang Canduni nga ipaidalom sa orange category. Mahimo suno kay Castellano, may kangtanan ini sa armed threats sa lugar. Sang 2024, may 7 ka mga NPA ang napatay sa encounter sa Canduni. Nalakip sa pagpangusisa sang PNP ang posibilidad sang plano sang grupo nga sunugon ang palm oil plantation sa lugar. Ang Gihulngan City naman kag La Libertad ang iga-recommend sa red category. Suno kay Castellano, ang pagsunog sang heavy equipment sang isa ka contractor sang rebelding NPA ang isa man sa rason sang pagpaidalom sa red category sang La Libertad. Ang Basay naman iga-recommend sa orange category bangod sang election-related violence sang nagligad. Ang nabilin nga mga banwa kag syudad sa Negros Oriental ang yellow category bangod sang barangay kag SK elections ginpaidalom sa COMELEC control ang bilog nga probinsya. Ang Siquijor kag bilog nga banwa kag syudad sa Negros Occidental magluwas sa Canduni ang sa green category naman. Talakayon man ang merged security plan sang Army kag PNP sa RJSCC. Bakit naging orange ang Canduni, sir? Sir? Yun ang elemento pa sa presentation nila. Allegedly there is presence na serious armed threat from the NPA. Recommendation pa lang to, sir, set to be approved sa national. Yes, yun yung recommendation nila. I-approve namin yan kung walang objection. Tapos, ipadala pa namin yan. Yun ang nagiging basis namin na. And then, ma'am, it will be the COMELEC Manila ang mag-approve. Sa number 3, anay punong barangay sa Calatrava patay sa pagpaniro. Patay ang anay punong barangay nga si Amalia Dayanan, 64 anyos, matapos nga gintiro sang wala makilala nga mga persona sa barangay Patunan sa Banwa sang Calatrava kainas ang aga. Isa naman kaginkilala kay alias J, 19 anyos, ang pilason. Sunod kay Pulisa Major Wilfredo Benoman, ang hepe sang Calatrava PNP, sakay ang biktima sa depasahero nga salakyan padulong sa San Carlos sang may armado nga lalaki nga nagsakay kag gintero ang biktima. Dugang pa sang PNP ang anay kapitan, ang tuyo sang suspect kag nasalabat lang sang bala si J. Gilayon nga nalagyo ang suspect kag ginhingagaw naman dala sa ospital ang anay barangay official pero ginbawian sang kabuhi. Isa sa mga ginalantaw nga motibo sa krimen amo ang away sa duta. Ang biktima ang nagserbe sadto nga punong barangay sa Makasilaw sa Calatrava sang 2013. Sa number 2, 4 ka mga bangkay ang separado nga ginpang exhume o kung ginpang kalkal sa kapulisan na gudmakit-an ang na-missing nga persona sa Bacolod. Duha ka mga bangkay sa patro sa Banwa sang Murcia ang ginkalkal sa kapulisan pero para makuhaan sang DNA samples. Kasubong man sini ang ginhimo sa duha pa ka mga unidentified nga mga nasapwan nga bangkay nga nalubong sa Bago City. Ginpatag ni Bacolod City Police Officer Operations Police Major Joria Puerto, kinahanglan nila nga makumpara ang mga nakuha nga DNA samples sa mga bangkay nga sarang mag-match
sa missing nga persona nga taga Barangay Singkang Airport sang 2022. Kabahin ini sa nabato nila nga mando gikan sa Korte Suprema angot sa ginfile nga writ of amparo sang pamilya sa missing nga lalaki sang 2022. Istorya ni Puerto, na-detain sa Police Station 8 ang na-missing nga persona sang Setyembre 2022 tungod sang kaso angot sa pagpangawat. Sang ila ini nga ma-release, nagpabilin ini nga missing tubtub karon. Ang Supreme Court ang naga-issue sang writ of amparo kabahin sang tikang batok sa mga ginapatihan kaso sang extrajudicial killings kag enforced disappearances sa tuyo maproteksyonan ang constitutional rights to life, liberty, kag security. Kag sa number 1, 3 ka soldado ang nasamaran sa engkwentro nga nagluntad sa tunga sang katapos ang 79th Infantry Battalion sa Philippine Army kag Rebelding New People's Army sa sitio Bairan sa Barangay General Luna sa Toboso pasado las 7 kainasang aga. Ginsiling ni Captain Armel Lasap, ang hepe sang Toboso PNP, nagluntad ang engkwentro sa tunga sang katapos sa militar kag mga 7 ka remnants sang NPA mga las 7:12 kaina. Martes ang aga. Wala pa man sang impormasyon ang pulis kung may nasamaran sa bahin sang NPA. Sa video nga kuha ni Ruby Hinilo, mabatian pang linupok sa kabukiran. May 252 naman ka mga persona gikan sa palibot nga lugar ang gin-evacuate. Ini sila suno kay Councilor Richard Hawoko ang temporaryo nga ginpatiner sa Amparado Elementary School sa Sitio Burgos sa General Luna kag sa General Luna Elementary School sa General Luna proper. Tigay na sila nga nahatagan sang nagakaigo nga assistance. Suno kay Hawoko, as of press time, nagahulat na lamang sila sang clearance gikan sa militar para magkapauli sa ilang nga tag sa kabalay ang apektado nga mga pumuluyo. Samtang mga soldado ang gindala na sa ospital sa Escalante suno kay Lasap kag yara sa estable nga kondisyon. Pero confirmed, sir, yung 3 lang na wounded. Ayun, ma'am, yun yung yung confirmed. Stable naman, sir, yung condition nila, sir? So, oo, okay naman, ma'am. According sa investigator natin na okay naman sila. Hindi naman ganun ka wala yung tama sa kanila. Kag sa good vibes, may mga panahon nga toxic ang social media. Pero kung ginagamit ini sa maayo nga pamaagi, dako man ini nga bulig. Ginkawat nga mga kuring tigayon nga na-recover matapos mag-viral sa social media ang post parte diri. May report si Romeo Subaldo. Hindi matakos ang kalipay ng day Josephine Alba kag Shawi Espoton matapos mabalik ang ilang mga hinuptanan nga British short haircuts. Domingo sang kaagahon sa ginsulod sa kawatan ang balay nila ni Josephine sa Buri Road sa Barangay Mandalagan sa Bacolod. Pagkaaga, nakibot na lang siya sang madiskubrihan niya nga bukas na ang ilang gate kag ang cage sa mga kuring bukas naman. Wala na sang unod nga mga kuring ang ilang cage. Gilayon niya nga ginpahibalo ang iyang anak nga amo ang nagapanag-iya sang mga kuring. Totoo. Uy, bugtaw anay da mga berto to pertahan. Tapos wala na to sila ni Teddy, Toby kag ni Martina, wala na unod ang suludlan. Sina ha? Siling ko dali anay panaog anay ba na man siling ko nga nakalak na gitong pertahan gate. Tanga nga nakasulod ang kawatan, kit kakawat gid siya. Sa sininga pet travel crate, ginpaigo sulod ang 3 ka mga kuring sang kawatan. Hindi nila matungod kung diin nag-agi ang kawatan. Giliyon nila nga ginpo sa social media kag nagpangayo sang bulig sang netizens nga mahimo nakakita o kung ginbaligyaan sa mga kuring. Sang kahapon, may nag-contact sa ila pinagi man sa social media nga sila ang ginbaligyaan sang 3 ka mga kuring. Ginulian na lang sang tag-iya ang 6,000 pesos nila nga ginbayad para sa mga kuring kag tigayo na nila nga nabawi ini. Suno sa veterinarian nga si Dr. Jorel Atos, luya na ang mga kuring bangod sang stress. Ang isa sa ila, may pilas pagani, gani gin-confine anay sa Barkside nga animal clinic.
wound siya and medyo nanghihina yung cat. Now, we proceeded po dun sa physical examination ng cat and the cat turned medyo okay naman siya, medyo weak lang. No? Obviously, cats are more susceptible po kasi sa stress no, compared sa dogs. No? Medyo mas mabilis sila sa stress. Pero mahimo nga ma-release na gikan sa klinik ang kuring subo nga hapon. Si Josephine nagapasalamat ilabi na sa mga nag-share sa social media bisan hindi nila kilala. Bukod pinaagi sa social media, tigayon nga nabalik sa ilang 3 ka mga hinuptanan. Sa tanan-tanan, sir, nga nagbulig sa amo, na-recover ang 3 namon ka mga kuring. Thank you is not enough, no? Kabalog, thank you is not enough. Hindi makamiya, sir, mga tigday nga ra kami sa social media. Pero tungod sa amon nga pagpangayo sang bulig, wala di sila nagsiling hindi. Ang some of my friends ko man, ang ibang mga friends nila nga hindi ko kilala, gin-share pag nila kung namangkot sila kung nga. That is why, thank you is not enough, but million times gid ang akong pagpasalamat sa inyo. Ginausisa naman karon sa Police Station 3 ang ini nga insidente. Pero para sa mga tag-iya sa mga kuring, dili makit-an kung ano ka powerful ang social media kung ginagamit lamang ini sa eksakto nga pamaagi. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. And of course, antes kita magatakop, kita naga-shout out sa ating mga live viewers. Kay Jemima Danoka, mayong gabi sa imo, watching from Japan, si Jemima Danoka. Kay Stephanie Zaiko, maayong hapon man sa imo, Stephanie. And of course, kay Jessery Garucha Hevero, good afternoon sa imo, watching from Himamaylan City. Kag pa-shout out kuno kay Toto Shan Andre. Kagamuyad to ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.